Gin-question ni Senator Judge Robin Padilla ang desisyon sang Senate Impeachment Court nga magpagwa sang subpoena para sa tax kag bank records ni Vice President Sara Duterte. Sa ikapitong adlaw sang impeachment trial, ginpahayag ni Padilla nga pabor siya sa transparency kag freedom of information ug FOI. Apang kinahanglan nga pareho ang pagpatuman sang lahi sa tanan nga impeachable officials. Suno sa senador, ginagarantiya sa konstitusyon ang equal protection of the law. Gani dapat wala sang espesyal o kung lain nga pagtratar sa bisan sino nga opisyal sang gobyerno. Gindugang pa niya nga ang pareho nga basihan nga ginagamit sa kaso ni VP Duterte dapat man nga maaplikar sa iban pa nga mga opisyal nga pwede ma-impeach. Ginbalikan man ni Padilla ang pahayag sa nga ni Senator Miriam's Defensor Santiago nga ang analysis sang konstitusyon isa ka technical nga bahin sang lahi kag kinahanglan nga sundon ang husto nga proseso kun due process. Ginpamangkot man sang senador kung pareho man bala ang ginhimo nga pagkuha sang bank kag tax records sa mga nagligad nga impeachment cases. Kaangay sang ginmuno ni Senator Alan Peter Cayetano nga impeachment complaint bato kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno pa kay Padilla, kung amo ini ang standard sang transparency, mas maayo nga tanan nga mga opisyal sang gobyerno magbukas sang ilang nga bank records agod nga mapakita sa publiko nga wala sang ginapaboran ang korte. Gintapos ang Senator Judge ang iya statement paagi sa formal nga pagpabutang sa records ang iya pagkontra sa desisyon ni Escudero. Ang akin po lamang, makatarungan ba na hindi parehas ang trato natin dito? Dapat sana parehas eh. Kaya po ang hinihiling ko sa atin, total naman, lahat naman kayo ay sumang-ayon na sa Freedom of Information Bill ko. Hindi pa nga lang nagsasubmit ang House of Representatives. Bakit kung ganito ang pamantayan natin, edi buksan na natin lahat ng bank records natin. Lahat na. Tayong lahat ay buksan na natin, lahat, para mapakita sa taong bayan na wala tayong kinikilingan dito. Ito ay oras na para samantalahin natin ang pagkakataong ito na ipasa yung FOI. Kasi kung ganito, na parang meron tayong tinititigan sa tinitingnan, hindi maganda ito para sa taong bayan. Tandaan po natin, pantay-pantay tayo sa harap ng Diyos at ng batas. At hinihingi ko po sa inyo na ilagay sa record ang aking pagtutol sa ruling na ito. Si Senator Judge Robin Padilla.